Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, pitsa 26 na bulan sa Agosto tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga aga sa diyahon taning politika karon nga adlaw. Si Presidente Rodrigo Duterte, sila niya mapapili na siya Vice Presidente kay popular nga panawagan sang pumuluyo. Ini ginkumpirmar mismo sa iya anak man sa Davao tandem nanday bunggo kag sang iya amay. Sino ang garantisado niya 100% magapapili sa tuig 2022. Amo ina ang pila ka mga isyu nga aton arangkadahon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. D3 Bayo dako Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Unahon ko niyo, ang desisyon ko no ni Presidente Rodrigo Duterte, popular ko no nga panawagan sang iya partido. Partido niya sa bilog nga region, partido niya sa bilog nga probinsya, kag barangay council. Nga ano ang ginabasihan? Kay padalaganon siya sa iya kapartido agod mapadayon ang programa niya. Ano nga mga programa ang padayonon? Korupsyon, insurgency, illegal drugs. Ini nga mga programa sa presidente wala gid matuman. Wala matap na ang illegal nga duga. Adlaw-adlaw may ginadakop, milyon ang nagasulod nga duga sa pungsod Pilipinas. Wala matap ng korupsyon. Ang ibang ginadipinsahan lang, properting korupsyon. Wala kadto ang inarangkada nga mga korupsyon kag pila ka mga nagkaladula nga kwarta ging kumpirmar ina ni Senador Ping Lacson. Kadamo ang terorista, ang New People's Army. Kapila pa sa ligon, kada pungko sa bagong nga presidente, tapnaon, papason ang insurhensya. Tubtob niyan, wala mapapas. Padayon ang pinatyanay. Tiyan mo ini, kay ginbato niya kunong endorsement yan kay ginadoso ini siya sa pumuluyo. Kaguno, isa pagid, nyamak mo, pinsarabla kada surbi, nagapanguna gid siya, ginapaboran gid siya sa pumuluyo. Ang question sini, nasandig bala salay?
ginatugutan bala ini sang konstitusyon. So, dibatihan ta ini. Ang akong mananaw ya, ining taw-taw ni Presidente Rodrigo Duterte, gapati ko yang kuni ginaduso, ginasiling madlagan siya, gapati gyapon ko ya, nga hindi ni siya maglagan Vice Presidente. Taw-taw lagi ni ang palayag sa Vice Presidente, kaya hindi na siya mo. Abogado, kagi piskal, si Presidente Rodrigo Duterte, kabalo siya, kung ano ang ara sa konstitusyon. Kabalokos na iya nga daw medyo abot kung ano nga plastada ini nga ideya strategiya sang Duterte administration nga ginataw-taw na perme kay kuno number 1 sa sorbe, luyag sang pumuluyo, pero ako ya personal gapati ko nga si Presidente Rodrigo Duterte hindi iniya magpapili Vice Presidente. O galing, wala man ko gasiguro, gid. Nga husto nga akong opinyon. Pero, mapamatud-an tayo ni, pag-abot sa bulan sang Oktubre, kung mag-file siya sang iya Certificate of Candidacy. Balantayan ini. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk, yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
Dito sa siyudad sa Bacolod, no? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time, no? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang nagsulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isang nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa. Philippine Standard Time lasay 50. Diri kita nga ang nagsiling kita nga duha-duha pa taw-taw ini ang ginaduso subong sang PDP upod sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Kung pamatian mo ang balita siling kahapon ni Davao City Mayor Sara Duterte nga si Senador Bungo kag ang iya amay magatandim sa 2022 na national eleksyon. Pero pamatii, gabulo-baylo ang statement. Kung pamatian mo, si Senador Bungo, siling niya, kung magpapili presidente si Mayor Sara, mapaiway siya. Kung pamatian mo man, si Presidente Rodrigo Duterte, siling niya, kung magpapiling iya inak, paiway man siya. So, ang silingon, wala ni kasiguruhan. No, pangka-pangka ang guwas ni. Ang silingon, wala kasiguruhan mo ng siling ko, wala niya siguro unless nga babalaan naton mag-file na sang certificate of candidacy. Ari pagid ang isa
Tandaan na to, di mapile sila, Certificate of Candidacy, bongo sa pagka-presidente. Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-vice-presidente. Gulpi lang abi mag-abot man sa kumilit si Mayor Sara Duterte ka mag-file sa iya Certificate of Candidacy sa pagka-presidente. Anong matabo? Withdraw sila nga duha sa ila kandidatura? Amo ning matabo. Ang guwa sinido pangka ini, ang guwa sa eleksyon nasyonal sa pagka-presidente. Daw kapanimahaw ako hindi amo eh. Daw ginahampangan nila. Daw ginaintulin nila ang tao. Amo ni pamangkot kung maglagan karon sa Sara, kaya nagsiling sila. Kung maglagan, mapaiway sila. Ang silingon daw, wala kasiguruhan. Wala mo na pananaw ko nga si Presidente Rodrigo Duterte, gataw-taw lang. Pero sa pananaw ko, hindi siya magpapili vice-presidente. Pero kung mag-file siya sa iya Certificate of Candidacy sa pagka-vice-presidente, kag kung mag-file man si Sara iya anak, ma-withdraw siya, amo na siling nila mo. Kung maglagan si Sara, withdraw lang nga duha. So, abot silingon, wala iya siguro, amo na siling ko, nga wala iya kasiguruhan, ining ginataw-taw nga pagpadalaga ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-vice-presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Sa atong pagbalik, sinong sigurado na iya. Sigurado por sigurado nga madlagan niya presidente. Sa atong pagbalik, standby. Madamo na Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
Malaman anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Kaina, sinong sigurado na iya. Wala na ni Isol, sigurado iya, nga madlagan presidente, si Senador Ping Lacson, kag Vice Presidente si Soto, inilaban-laban na ni. Wala na ni Bulubaliskad pa. Madlagan ini sila. Kag balantayan. Kung madayon ang Go Duterte tandem, may koalisyon nga matabo sa oposisyon. Tingbon ang pursa. Pwede kapungko kanday Leni Robredo, ang Vice Presidente, Richard Gordon, Manny Pacquiao, Antonio Trillanes, Grace Poe. Isa lang ang inabantayan kung anong dalaganan ni Bongbong Marcos. Hindi man pwede nga maglagan si Bongbong Marcos Vice kung kuntaya si Duterte. Si Duterte sigurado hindi man niya magkontra kay Bongbong Marcos sa pagka-Vice Presidente kay purti sila kalapit, kaalyado gid ang pamilya Marcos sa pamilya Duterte. Balantayan ini sa nasiling ko. Nga kung madayon ang Go Duterte tandem, kag hindi maglagan si Sara Duterte, sigurado ang koalisyon sang oposisyon magatingob. Magluwas lamang kung 14 na gid ang ambisyon sa isa ka tao nga hindi na siya magpaubos, mapapili mo siya presidente bisang independente lang. So nakita naton subong ginalagaw kag gina-workout na ang mahimo coalition pag-isa sang tanan nga oposisyon agod nga mabakod iengkwentro sa administrasyon. Amo ini ang balantayan. Mientras tanto, wala pa mag-abot ang filing sang Certificate of Candidacy. Bantayin nyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:04. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,